Mayor Treñas gipangunahan ng validation sang Iloilo City para sa Excell Awards sang DILG. Samtang Iloilo City Government, plano nga Sayluhon ang Bjmp sa mas malapad nga lugar. Ginpangunahan ni Mayor Treñas kaupo ng mga department heads ng Iloilo City Government ang Excell Awards validation sang Department of Interior and Local Government o kon DILG. Kumpiyansang alkalde nga mangin maayong resulta sang validation nga himuon bangod sang performance sang Iloilo City Government sa nagkalain-lain nga mga proyekto, programa kag serbisyo para sa publiko. Magluwas sa pagpasalamat sa DILG, gindayaw man ni Mayor Treñas ang mga empleyado sang lokal nga Panguluhan bangod sang ila dedikasyon sa trabaho. I am thankful that Iloilo City is in your list. A clear manifestation that our hard work and dedication as public servants are not going unnoticed. I am equally grateful to the men and women of Iloilo City Government, all the departments and offices, for if not for them, we would not have reached this far. Para sa alkalde, isa sa mga talaksan sang epektibo nga panghimanwa amo ang positibo nga epekto sa pumuluyo sa mga programa sa gobyerno. We do not rest on our laurels. We continue to work for the benefit of all Ilonggos. Governance in Iloilo City is not merely lip service, but one that is to be felt by each and every Ilonggo. I am confident that we can provide you with all the information that you would need for today's validation. Our department heads and chief of offices will be more than ready to raise the banner high for Iloilo City. Pila sa mga best practice nga ginpresenta sang Iloilo City Government sa DILG Excell Awards amo ang uswag Iloilo Dialysis Center para sa Administrative Governance, Iloilo City Dog Pound and Animal Shelter para sa Social Governance, Jail Pantry Training para sa Economic Governance, Iloilo City Green Tunnel Project para sa Environmental Governance, kag Iloilo City Action and Response Centers para sa Public Safety, Peace and Order. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Ginatunan sang lokal nga Panguluhan ang pagsaylo sang Bjmp District Jail sa mas malapad nga lugar. Suno kay Mayor Treñas, nakabakal ang lokal nga Panguluhan sang 2 ka hektarya sang duta sa barangay Buntatala, Leganes kag diri Plano nga Sayluhon ang female dormitory kag male district jail. Magutok lagi ng 2 ka presuhan kag kinahanglan na sang mas dako nga pasilidad. Kung makanto ka mo sa aton nga women's nga Bjmp dira sa ICPO, kagang aton diri sa sambag na ungka siya doon naging kagutok, no? That is why last week nagbakal ang city 2 hectares immediately after signing the deed of sale donate naman ato sa Bjmp. Bjmp is planning to put up the facilities for the male, female, kag because nga 2 hectares to makuha man sila portion para butangan nila sang ila regional office, no? Makasapol naman si Mayor Treñas sa pinakamatagas ng opisyal gikan sa national government para magpangayo sang bulig. Sa masunod nga tuig, mahimo nga mapondohan ang pagpatindog sang bago nga pasilidad para sa Bureau of Jail Management and Penology. I talked to Secretary Benhor about that. And it seems nga pangitaan niya paagi nga mafunduhan ina next year. Sang damlag lang, ginhimo ang turnover sang duta sa tunga sang Iloilo City Government kag sang Bjmp para sa palabuton nga proyekto. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.